Yari nagapangunang mga balita sa bulan sang Enero. Una sa balita lokal. Ginihiwat ang tuigan nga top-level management conference ng Bombo Radio Philippines diri sa Iloilo City. Ining conference ang nagtipon sa senior officers, area managers, kag mga station managers sa pagpanguna sang chairman nga si Dr. Rogelio Florete, kag President and Chief Executive Officer nga si Ms. Margaret Ruth Florete. Ang mga natunan sa conference ang ginbalon sa mga officers ang network para nga ma-deliver girang misyon sa Bombo Radio Philippines nga madulong nga masaligan kag gusto nga balita sa mga Pilipino sa diin man nga bahin sang kalibutan. Gindeklarar nga kampiyon sa Dagyang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2025 ang tribo Pagidait sang Lapas National High School. First runner-up naman ang tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Second runner-up ang tribo Ilonganon sang Halandoni Memorial National High School. Third runner-up ang tribo Salugnon sang Haro National High School. Kag fourth runner-up naman ang tribo Parianon nga nagasilak sang distrito sang Molo. The champion of the Dinagyang Tribes Competition of the Iloilo Dinagyang Festival 2025 is Tribo Pagidait! Liwat nga nakuha sang Tultugan Festival sang maasin ang kampyonato sa kasadyahan sa Kabanuhanan 2025. Gindeklarar nga first runner-up ang tribo Halaod sang Hirinugyaw so ginanunay sang Kalinog. Ang Kaing Festival naman sang Leon ang ginkilalang nga second runner-up. And the champion kasadyahan sa Kabanuhanan 2025 Tultugan Festival. Gindeklarar nga kampiyon sa Pasigabong Ka-Bombo plus Well Star FM Showdown of the Bands 2025 ang bandang Symmetric Symphony nga nagdala pa uli isang 50,000 pesos. First runner-up ang Rock Station Band nga nagbaton sang 30,000 pesos. Second runner-up ang Kultura Band nga nagdaog naman sang 20,000 pesos. Kag third runner-up ang Rain Band nga nagbato naman sang 10,000 pesos. On sa tanan ka mga banda ang nagpaindis-indis sa ilang nagasigabo nga performance sa Plaza Mayor sa Plaza Wala de Iloilo sang Enero 25 kadungan sang Dinagyang Festival. Nagdugang bilang bagong nga miyembro sang Bombo Millionaires Club ang grand winners ang 1-2 Panalo Part 23 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Iniamo si Ani Cabrera, 59 anyos, residente sa Davao City. Magluwas sa winners ang 1 million pesos. May nagdaog man sang linibo nga mga papremyo halin sa regional stations ang Bombo Radio kag Star FM sa Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. Apat ang nagdaog sang 100,000 pesos. Apat man ang winners sang 70,000 pesos. Kag apat ang nagbaton sang 50,000 pesos. Ako po si Ani Cabrera ng 476 Alima, Barangay Malbar, Davao City, nanalo ng 1 million pesos sa 1-2 Panalo Part 23 promo ng Bombo Radio at Star FM. Gin-grant ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang executive clemency kay former Iloilo City Mayor Jed Patrick Babilog. Mismo ang campus ang anay alkalde ang nag-anunsyo sa among development. Madumduman ng Setyembre 2024 sa nagpauli si Mabilog sa Pilipinas halin sa Estados Unidos. Matapos ang pinakatuig nga pagpanago para sa iya seguridad, sang nalakip ang iya pangalan sa narco list ni former President Rodrigo Duterte sang 2017. May kang tanan sa among clemency, isa ka Thanksgiving Mass ang giniwat sa Mabilog Compound sa Molo, Iloilo City. So, it is a vindication, it is a restoration, and I thank again President Bongbong Marcos. Sa Balita National, ginbawi sa Department of Justice o kon DOJ ang mga kaso nga ginpasaka bato kay anay Department of Health o kon DOH Secretary Janet Garin kag duha kay iban pa angot sa kontrobersyal nga Dengvaxia vaccine. Sa resolusyon nga ginpirmahan ni Justice Secretary Sus Crispin Rimulya sang amo nga tion, ginmanduan sini ang Prosecutor General nga i-withdraw na sa Quezon City Regional Trial Court ang 98 counts sang kaso nga reckless imprudence resulting in homicide bato kay Garin, Dr. Gerardo Bayugo kag Dr. Maria Joyce Ducosin. Sa Balita Internasyonal,
naka-eksperyensya ang Los Angeles, California, United States of America sang pinakamalala nga wildfire sa maragtas nga gindugangan pa sang mabaskog nga hangin kag malawig nga drought conditions. Kapin 13,000 ka mga structures ang naabo. Hindi magnubo sa 29 ang patay, samtang 180,000 katao ang gin-evacuate sa pila ka adlaw nga sunog. Sa balita sa hinampang, ginpasidunggan sa 2025 Philippine Sports Writers Association Annual Sports Award ang mga Pilipino athletes, teams, kag sports personalities para sa ila accomplishment sang 2024, ilabi na ang mga tiglawas sang Pilipinas sa Olympics. Kapin isa ka gatos ka athletes, officials, kag organizations ang nakabaton sa pasidungog. Ang Filipino gymnast naman nga si Carlos Yolo ang ginkilala nga Athlete of the Year bangod sa iya historic achievement sa pagdaog sa duha ka Olympic gold medals sa floor exercise kag sa vault sa Paris 2024 game. Sa balita sa entertainment, ginkoronahan ang tiglawasang maasin nga si Karen Nicola Picho bilang Miss Iloilo 2025. Ginpatigayo ng koronasyon sa West Visayas State University Cultural Center sa La Paz, Iloilo City bilang kabahin sang selebrasyon sang Dinagyang Festival. Giningadla naman bilang Heartfelt Queen sa Esanday Elaine Sigura sang Banwa sang Gimbala kag Rhea Marisa Puyong sang Pasig City. Imo na batian ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Enero. Masunod na ang nagapangunang mga balita sa bulan sang Pebrero.